Sa Good Vibes, may isa ka Iloy sa Cadiz City nga nagasagod sang 8 ka mga karabaw. Karon 22 na. Nagaganar siya paagi sa ilang nga gatas. Ang iyang istorya sa report ni Romeo Subaldo. Si Corazon Badi ang kilala na sad tubilang outstanding farmer bangod sa iya nga pagproduce ang gatas gikan sa karabaw. Pinaagi sa Sustainable Livelihood Program ng DSWD, ginpasagod siya ang walutanan ka mga karabaw sa 2017. Bisan taga Cadiz, nagapadulong siya sa Department of Agriculture Carabao Center sa Barangay La Granja sa La Carlota City para mag-training. Ang iya anak, nag-training man bilang artificial insemination technician para mapadasig ang pagdamo sang karabaw. Halin sa 8, subong may 22 na siya ka mga karabaw. 3 diri ginagatasan na. Sa kada adlaw, makaproduce sila sang 9 ka litro sang gatas nga ginabakal sa kay Corazon sa 90 pesos kada litro. Iniyahan ko kung paano ko makapadako. Tapos nag-communicate ko sa PCC, sa bulig sa PCC, nag-ano na po ni subong kadako. Bali ang akon mga membro nagabulig man sa akon nga kung paano na akon mapatinad. Nag-ano ko sa PCC kung paano ko makagatas. Sili niya wala problema kay masupport sila sa mga bulong labi na di sa pag-iay. Raw milk ang ginabakal sa iya sa mga kaiping ng mga LGU. Bangod sa pagbaliga sa gatas sa karabaw, may duha na siya ka mga napatapos sa kolehiyo ng mga kabataan. Si George Iliana naman, sang Tanhay Negros Oriental, ang nagsugod sa 40 ka mga babae nga karabaw kang isa ka lalaki. Amat-amat niya ini nga ginpadamo kag gingatasan. Ginbuligan siya sang PCC nga makasupply sang gatas sa DepEd. Sang 2021, nag-gross sale siya sang masobra sa 11 milyones pesos sa gatas sang karabaw. May kontrata sila sa DepEd na mag-supply ng milk para sa school-based milk feeding program ng DepEd. Ngayon, nagpatuloy ang ating pag-deliver ng gatas sa DepEd, sa pagtapos ng taong 2021, nakapagtala tayo ng gross sales sa gatas na mga higit 11 milyon. Ang kwarta ang ginamat-amat niya patindog sa mga structure para istaran sa karabaw kag processing plant sang Carabaw's milk. Ini ang luyag matabo sang PCC nga mas madamo pagid ang makabenepisyo sa mga karabaw. Sunod sa kay Eva Rom, Center Director sang DAPCC sa La Granja, ang Negros Occidental ang ikaduha nga probinsya sa Pilipinas nga may pinakamadamo nga karabaw kag dako ang potensyal sa probinsya nga mag-produce man sang dako nga volume sang gatas. Handa ang PCC nga magbulig sa mga manug karabaw. Ang programa sang PCC para makalambo ang pagkalabawan diri, ara gid kami permit. Anytime pwede ka mo mag-request para mapaiay ang mga kalabaw sa mga farmers. Pag may araman kami bull entrustment program na ipang-entrust naman sa farmers ng mga lugar na hindi na makalabot sa AI technicians. Pero dapat man kuno tandaan sa tanan, ang pagsagod sa karabaw hindi basta-basta. Dapat may commitment ka nga tutukan ini.